Bisan sa magamay nga school classroom sa Wayang, amat-amat karon nga nagadako ang Vista Alegre Granada Elementary School. Sa pagpanguna sa anay school principal kag sa pagbinuligay man sa komunidad, natukod ang dugang pa nga mga school buildings para sa linibo na karon nga mga estudyante. Sino man bala magdumdum nga halin sa gindonate nga mga daan nga hollow blocks, nakatukod sila sang kaugalingon nila nga stage kag karon mayara naman sang covered court. Ang istorya sang pagbinuligay bunga sang tinuigman nga brigada eskwela sang mga manunudlo sa sining nga episode sang Baganihan. Inisad tong main school building sang natukod nga eskwelahan sa tunga sang Wayang sa Vista Alegre relocation site sang 2007. Himo sa kawayan kag mga panid sang sinlang ang nagaserbe nga dingding sang bulutuan. Istorya ni anay school principal Reggie La Chica, bisan nagalunang kung tigululan padayon ang klase sa bulutuan para lang makaeskwela ang mga kabataan sa relocation site. Sa tuan ay nagalabot sa 300 to 500 lang ang mga estudyante halin sa kindergarten asa sa grade 6. Si La Chica upod man sa mga manunudlo ang nagaserbe man nga panday sa eskwelahan. So ko na bisan ang dalan pasulod ra from na nakakot ko ng mga pull out ng atop sa ibang eskwelahan. Ginapangayo ko na ako mismo. Then upod ko ng mga teachers mo dito sa Bagres nga ako to na ang mga sinin ang dalon to sa Bagres kay kung hindi siya magamit sa atop, magamit na siya sa dingding. Tungod amat-amat nga nagadamo ang mga estudyante na paminsaran nanday La Chica nga magtukod sang collapsible nga stage. Mabudlay kag tuman na abi katrabahosong ila ginahimo nga stage nga himo sa mga classroom desk kung may school activities. 1 week before ubran na kami. Ang mga desk na mula sang learners hinahapinan na namon sang plywood. Kagamo na namon sa butangan tindugan kawayan, butangan sang mga trapal na mga 1 week before na namon preparation. Then pag silo ko to dito, gin-propose ko sa sa teachers gid mismo sa lingko. Magamuni atong stage sa lingko. Nang laban natong nga chimpo mo ubra gid stage. Silingit propose ko sa ila what if kung mahimo ta portable ng collapsible nga stage. Natabuan nga may mga bisita sa adtong eskwelahan nga nagkalabasa sang ulan sang naghugpaa sang ila ginhimo nga stage kag atop nga himo sa trapal. Gani ginayo nila Chica mga ginikanan nga mag-donate sang wala na ginagamit nga mga hollow blocks kag semento. Ang iloy nga si Sheila May Vinyas nga karon nagaserbe nga utility worker sa bulutuan. Isa man sa nagbitbit sadto sang hollow blocks para mabuligan ang eskwelahan sa pagtukod sang dugang nga classroom kag mga comfort rooms. Nagdala ka mo mga hollow blocks sang una? Para sa diin to no? Badi ang ginagulay para sa mga classrooms, para sa mga nila sa projects nila sa school. Isa sa mga na buo nyo amo ng stage show? Yes, sir. Tapos iban, sir, damo na sir nga yung mga rooms, mga CR. Ano mang feeling nga nakabulig kamo ng mga parents mo? As in ako man sir nga ginabatsyag mga kadipay kasi at least proud man kami nga nakabulig kami sa school. Kumaya na ba sir nga kadipay man kami nga at least may binuligan kami sa school. Mismo mga maestro man sang bulutuan ang nagserbe nga mga construction workers sa pagtukod sang ila stage kag mga dugang nga school facilities. Kada man magsugod ang brigada eskwela, may mga ginikanan nga nagabulig sa ila pag-construct pati na sa mga emergency classroom kag shelters. Wala sila magdumdum nga sa dalayon, madamo man sa mga donors sa magpatindog sang dugang nga mga school classrooms. Nasiling ko, kung may ato ka mo to sa inyong balay, isa ka bilog ng block, dalaan nyo di. Kaya mahimo, tas ang amat-amat lang nga stage, nga permanente na siya. Tapos, kung may mga kabilya to, isang muli nakita nila, ka namin, gali sir na hindi na ko kabalong, isa may gapa-deliver na, tag 50 kabilog, tag 100 kabilog, siguro with the help man sa iba ng mga counselors sa hitag sang city man. Muna nga gintingwaan man sa syudad nga nagka-covered na da. Hastang ila ginaobra nga stage ang ginpahimuan na sang covered court sang Bacolod City Local Government Unit sang 2019. Ang inektare nga school property ang gintamnan man sa mga manunudlo sa mga fruit-bearing trees kasubong sang rambutan kag lansones. Sa pagdabong sa mga gintanom nila nga mga puno sang mahogany, mas nagbugdaw man ang palibot sang anay mapaang nga eskwelahan. Sila Chica ang karon nagaserbe na bilang principal sa Estefania Elementary School. Bisan nangin masako man siya sa nagapadayon nga pagpanghanda sang bulutuan, nagbisita siya sa Vista Alegre Granada Relocation Elementary School. Man bala makita ang ginhalinan mo.
Anong mga changes nga luyag mo din sir makita karon? Mong in-expect mo? Mga tao lang. Tao lang. Damo na siguro bago. Morning. Good morning, sir. Hello. Morning. Mabrigada kami. Good morning. Morning. Mambrigada kami, mambrigada. Hindi, diba? Kalipay man sa mga anay kaupod niya nga mga manunudlo, nga liwat siya nga makita sa eskwelahan. Ang guidance counselor nga si Minnie Kabugwas gindumduman kung paano nila ululupod nga ginsuguran ang pagpatahom sang buluthuan. Labi man ang iya pagpasalamat sa pagpanguna sang anay principal para mapaayo ang pagserbi nila sa mga kabataan. Physical sang school nagid ang kulang-kulang sa amin. Paano nyo nila paano nyo nila put up? Through man sa effort ni Sir nga dasig siya mangita sa mga donor sa mga stakeholders. So kag ang community also nagabulig sa Ginlibot maliwat ni La Chica ang mga puno nga ilasad tugin pangtanom. Pati nang stage nga karon himo na sa tiles kag matawhay na nga ginatipunan sa mga ginikanan kag estudyante kung may okasyon. Para sa mga bata. Sir, kung ganito ang mismo simbahan nga ni Unduguruan. Pwede basketball, pwede kasal, multipurpose, okay naman. Pero gawarkin man siguro. Yes, ni Demenet. Oo, ni Demenet. So, kinahanglan dito mga vulnerable nga mga kabataan mo, pero they are the future. Ang kabalo, mga architects, engineer, principal, very na i-erase ni Lord yan, mga support na lang yun. Program sa unaga ba na bago sa kasi dito sa daw sumarusdak. Si Ray Aliviado may 15 naman katuig nga caretaker sang eskwelahan. Daw hindi man siya makapati nga ang anay wayang ang magserbi man nga ikadwa niya na nga puloy-an. Isa man siya sa mga ginikanan nga nagbulig construct sa mga classrooms kag mga comfort room sadto. Kasi siya dipindi mo sa kanya kasi parang si Sir Sikara sa mga sa so siyempre matiis ka ng Pilipino pati yung muli sa ko paano yung mga pagkakuan sa mutulahan kasi ka kung ano sa piramati para pag binuligay gali isa sa mga mo nga ano gali. Para kay La Chica, manami batyagon nga liwat makita ang mga butang nga ginpaning kamutan. Kag natigayon man nga nahuman pinaagi sa pagbinuligay. Isa lang ang kalublas. Sumananay na. Kung may mga lublas ng di ground. Nakita nila may miura. Tapos sa uli mo itong iban ka padulong dito. Hindi mo namin simbihan ko nagalalin. Basta ibutang na ito. Design sila ako muna nagubra. Sa likod na may may backstage na, may CR mga sulod. Ako man nag-design. May more or less pila na classrooms. Damo na sobrang guro 60 ay. 60 classrooms. Ang last nga building antes ko yung transfer nga yung pakilig. Wala dahil madugang. From where ano sa pagid atong isa ka classroom tapos ako. Empty bottle sa mineral water na siyang wall sir galing din pa pinisingan ko kay siyempre mga bata basi tuslukon blaw tingunon sila balas na mo. Kabilugan sila. Amo ni siya tanan. Bali plastic bottles siya. Duta lang niya may amo lang yung portion ng simento para hindi siya magwa ang ano. Pero nung gano'n susulod, empty? Duta lang. May duta lang. Pinitanaan amon siya. Kung sa sulod ko kay bukas. Isa sa mga handom kontani ni La Chica ang mga soldado. Pero bungod ban sang handom nga makabulig sa pamilya, nagpanikasog siya nga mangayaw obra sa Mindanao bilang menero. Agud lang makatapos sa pag-eskwela sa kurso nga education. Tubtob nga nalabot niyang tuyo nga mangin isa ka maestro. Sang 2017, ginkilala si La Chica bilang outstanding principal sa division. 2018, sang nakabaton man siya sang Presidential Lingkod Bayan Award halin sa Civil Service Commission Regional Office 6. Sili ko pagkatapos ito, sili ko siya retire na ko dahil niya. Kuya, kumbaga finish na kuya. Na-experience mo paano mag-establish ng eskwelahan, na-establish mo ng school. Na-experience mo kung baga literally paano itukod ang eskwelahan. Opisina. Huwag kami opisina. Ang opisina hindi mo na
Kaya gin-issue ko na sa muna sang, I don't know kung sino ito nag-issues ang mga may stroke no, ginahimo ko mga construction worker. Sa likod ikay ilalid man ang principal man. Antes nagbiya sa Vagras sila Chica, naglabot sa masobra 2,000 ang kadamuon sa mga enrollees. Upod man sa Department of Education Bacolod Division, natigayon man nila patukod ang Progreso Village National High School. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.